Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balenciaga subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-experience patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa sikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in
Lorena, mamangkot ako sa imo. Ano ina, Mariel? Nga ba lang akig kagid kay James Padilla nga ina? Hindi ko lang siya type. Ikaw lang sigurong babae diri sa Pilipinas ang wala naga-type sa iya? O kung basi, may wala ka lang nasugid sa akon? Sa nahibalaan ko, isa lang kamo ka lugar. Schoolmate ko siya sadto. Anay ka. Hindi bala. Siya atong kaupod mo sa nag-apply ka diri sadto? Lain ang gunting niya eh. Kay medyo matambok sa jutay sadto. Kagpila ka beses balik diri sadto eh. Nga ba lang nga, hindi mo siya kaupod subong? Nagdala ka mo? Wala gid man. Kundi, nadakpan ko gid man ikaw? Abi mo siguro, wala akong makaibalo, no? Nga ikaw atong nagwa sa mga write-ups nga mystery girl niya? Ano ba lang natabo sa inyo? Ambot? Kataas sa bisang akon pugal. Kinahangkat ko siya. Kinpalagyuan ko pa. Kagsupong. Ginkalimta na gid matuod niya ako. Oo. Dumahibi ka, how? Ay, anong galing buhaton mo sining weekend? May event sila sa mall. Malantaw kita, ha? Sorry gid Mariela. Wala ko sanggana nga maglantaw sa mga fashion shows. Kung siya naman lang, hindi bali na lang. Don't tell me nga wala ka ginakaagilantaw sa mga shows nila. Hindi ko type. Love mo pa ba lagi hapon siya? Che! Ay, nga ba lang nga, nagpamangkot pa ako, no? Ay, obvious man, hindi bala? Ano ang buot mo silingon? Hindi mo man siguro hungod nga likawan ang tao. Kung bali, wala naman lang siya sa imo. Wala ko man siya ginalikawan, no? Hindi lang ako gusto nga makita ang hitsura niya. Wala ginalikawan. Bisan makaisa, wala ko pa ikaw nakita nga nagbukad sang magazine nga na-feature ang grupo nila, no? Nga ahaw, ano gid ba lang ginbuhat niya sa imo? Wala lang. Nahuya ako sa ginbuhat ko sang katapusan namon nga pagsugilanon. Nahuya ako sa ginhimo ko sa iya. Lorena, matuod ba lang ang ginawayan ninyo? Among finale sa ila presentation, sa diin, nag-smack nga kiss si James sa partner niya? Gani nag-break ka mga duha? Mariel, ano ka pala man? Curious lang ko yan, no? Ang matuod, gusto ko na siya nga balikan. Galing, nahuya lang ako eh. Ay, sus. Pride na naman. Ginsiling mo pa. Bisan gani ang BFF ko, wala ko na ginsapak. Kay ginakulit nila ako nga pamatian ko ang bahin ni James. Kay kanugon ko na sa mga tinion nga nangin kami. Amoy na. Nagbulagay kami sang ilistaran. Kay ginpasulod niya si James sa apartment nga ginadayunan namon. Grabe ka man gali kung maakig. Husto ka. Ay, kag total. Nagsugilano na gid man ako. Tapuson ko na Pero, last na ini ha. Hindi mo na ako pagpamangkuton liwat sang bahin sa iya. Nagalain lang sinang buot ko eh. Deal
Madugay kami nga nangin mag-boyfriend ni James. Actually, 6 years. Kaslo na kung tani kami next year. Apang patas gali ni masakiton ang buot ko. Apang ari, nagahinulsol man ako subong. Ginbasura ko ang pila ka tuig na paghigugmaanay namon. Ay, siguro, naulipon ako kag nabulagas ang kaakid ko sang tion nga to. Gusto ko siya nga sakiton. Tungod gin sakit niya ako. Nagpakanubo na gani ako eh. Kaginhagad siya nga magpakasal. Pero, ginpili pa niya nga tapuson ang project nila ni Patty. Kag para sa akon, ginpili niyang amo nga babayi. Pero subong, na-realize ko nga hindi matuod siya pwede nga makaisol sa kontratang sadto. Tungod, word of honor niya ang nakataya. Kahuy-anas ang pamilya niya. Pwede ko man siya tani nga intindihon sang tion nga to. Pero, dawala na ako sa akong husto nga kaisipan sang tion nga to eh. Grabe, no? Kabugat kali sa ginadala mo. Amo gali na nga kada makita ko ikaw. Doon nakainom ka sang dalisay nga langgaw. Ginalawgan gani ako ni Tess eh. Nga kung itapik mo kuno ang chicharon sa imo, mag-aaslom ini. Kalaing gisang pamatsyag ko, Mariel. Kagsang gin-analyze ko ang natabo sa amon. Nabinag-binag ko nga husto siya. Gindaog ako sang akon bugal. Nga, hindi mo siya pagtilawan nga palapitan liwat, how? Pagkatapos ang mga ginpanghambal ko sa iya, do kabudlay na bawion sa mga tinagha nga ginbuyan ko sadto, Mariela. Mas lang akong magwa nga kahuluya. Punakuon mo na lang, abi, nga ikaw may sala. Kahuluya, gani. Ginbastos ko pang mga ginikanan niya sa nagpamalayi sila sa amon. Ano kay, akigid ako katama sa iya eh. Wala ko sang nawong ipakita kung kaunon ko ang tanan nga mga tinaga ang ginhaboy ko sa iya. Danigin talikdan mo na lang siya? Oo. Kaya mo nga buhaton tubtubsan o? Kaya ko. Kaya ko nga mag-antos, Mariel. Makaantos ka matuod. Apang sobra pa kaaslom sa langgaw ang batasan mo. Ay, sos Lorena. Pride lang, ina. Hindi mo bala kaya nga tundon, ina, para sa iya? Oh, Mariel. Siya dapat ang mauna eh. Kay siya ang lalaki mo. Ara ka naman. Kung sa bagay,
Ginpalapitan pagid gani niya ako liwat sadto eh. Ginistorya niya ako. Nagmamalaya na gani sila mo. Apang katikalon diya sa akon. Siling ko sa iya. Total, ginpili na gid man niya ang amo nga project sang sa akon. Lubos-luboso na lang niya. Grabe, gidya garing ginabatsyag mo nga kasakit. Hindi gid man ah. Nawasak lang ang kasing-kasing ko no. Obvious man sa itsura mo. Siringgani ni Tess. Kagwapa kung tani sa imo. Kung makaibalo ka lang mag-ihom. Hindi na yayihom, no? Ngisi na iya. At least, nakangisi na ako no. Ote, kamusta ang pamatsyag mo? Kanami galis ang pamatsyag kun napagwa mo ang ginatago mo sa dughan mo no. Doon nabuhina ng kalain sang buot ko. Salamat sa kakulit mo ha. Na, amo sina. Ay, hindi ka lang maakig ha. May ihambal ako sa imo. Ano ina? Nagapamangkot si Sandra sa akon. Kung akig ka kuno sa iya. Sandra? Inang cute nga OJT naton? Oo. Nga nakasiling siya sinaaw? Kay permi ka lang kung na nagakusmod. Ginlahugan ko na lang siya eh. Nga wala ka nakasakot sa mga nag-utang sa imo. Amo na, nga daw ginabitayan sang salsalo ng nawong mo. Jesus ah, tingala ko man nga daw kaila sa iya sa akon kay. Daw natahap siya permi. Laing gid ako kung maakig eh. Dala sa ang tanan. Kag nakahibalo sina si James. Maayo gani diri eh. Kay nabuhin-buhina ng amo sina nga batasan ko. Kasadya abi diri mo. Dapat lang no. Uti, paano ang mga ginikanan mo? Ang matuod, kung nga wala ako nagapauli sa amon, kay ginakulit nila ako pirmi eh. Amo siguro ina nga nagapakatig-a pagid ako. Feeling ko, mapakita ko ang pagka-rebelde ko kung hindi ako magpauli. Kabuang gid sa imo no. Mabatas mo ang mga ginikanan mo. Kay si James sabing ginaapina nila mo. Kung sa bagay, husto man sila. Kay ako gid-abi mo. Ako, kag ang pride ko. Nga nagapakatig-a ka haw. Simple lang. Ginsakit niyang balatsyagon ko mo. Nagalaom pa naman ako nga hindi niya mabuhat ina sa akon. Kun amo, disappointed ka gali sa iya. Kailain mo niyang akig o kun broken-hearted lang mo. Lain mo niyang disappointed lang. Inaba lang do. Tanan nga ginapatihan mo, nadula tanan. Nagapati pa naman ako. Nga i-assure niya sa akon nga ako lang malahalon sa iya. Apang lain ang ginhimo niya eh. Luwas sina. Disappointed man ako sa kaugalingon ko. Nga man. Kay ginpanawong niya sa akon kung ano kalain sang batasan ko. Ati, milagro na gid siguro kung magbalikay pa kamo. Kag sabanta ko, ikaw ang babayi nga mas gusto ko na lang nga mag-antos ang tago sang sa tundo ng imo bugal. Mismo. Kanugo, no? Oh? Ngahaw? Masamay pa naman nga ginahinambit sa mga write-ups ang bahin sa Mystery Girl ni James. Kag tubtob subong ko, no? Wala pa niya ini malimtan. Gimik lang ina, no? Sa banta ko, hindi. Kag nga ah? Kung palapitan ka niya liwat subong, anong buhaton mo? Pikuton ko na siya. Pero, imposible na nga matabuin na ano, nga palapitan pa niya ako.
Nga nakasiling kasi na. Kaysang katapusan namon nga pagsugilanon, gininsulto ko siya. Ha? Anong ginhambal mo sa iya, haw? Ginhambalan ko siya nga kunduhan na lang sila sang isa ka lalaki nga malaway katama ang nabilin sa kalibutan, ang malaway nga lalaking pilion ko. Kay sigurado ako nga ako lang ang halukan sini. Pilya. Oh, ano ato? Nga kadalom gid sing ginhawa mo. Ginapaminsar ko lang ang aton anak. Kadugay na gid nga wala siya makapauli diri sa aton. Basi kon masako lang siya sa iya trabaho. Kay balo ka naman sa ginsudlan niya nga obra. Ara siya sa isa kasikat nga magasin. Naging manunulat siya. Kag pulos mga sikat kag prominente nga mga tao ang ginaatubang niya. Kag gina-interview. Mga kilala sa negosyo, sa sports, sa showbiz, pati gani mga fashion models, kag mga designers. Pero kung tandi, mapensaran man niya nga magpauli diri. Bisan pa nalagsa lang. Kay ginahidlaw na gid ako sa aton anak. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Santon Plus Herbal Capsule. Rekomendado sa mga eksperto nga makabulong sa ulcer, ubo, hapo, kag iban pa nga mga balatian. Ako si Mrs. Heidi Veles, taga-Bali, Benedicto Mandurriao. Nagkakasalamat din ako sa Santon Plus. Nga ako bilang nga bulig sa ako nga ginabasyan. Salamat sa inom ko nga bulong mga antibiotics sa kugani. Nadula na yun ako niya ulcer, kag ubo, pati ang hapo ko. Ano pang ginahulat nyo? Kamu man, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. Lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love. Gilanon. Uli na sa makita kong matuod nga paghigugma. Nakita ko ini kay Bard. Apang ulihin na. Ulihin ang tanan para sa amon nyo duha. Kag may anak ako. Apang anak. Nga hindi ko naman makita sa kadugay na sa pagligat ng panahon. Nagkalibalo akong nalimtan na niya ako. Nalimtan ako ni Michael.
Kag siya ang rason. Kung nga nagpanago ako. Tungod hindi ako maluyag nga matultulan siya ni Sherwin. Kag nagdaog ako. Apang tiin na siya. Tiin na sila ni Ellen. Kag amo man ang akon iban nga abyan. Si Rodelia, si Raymond. Tiin na sila sa tion nga ini. Wala na ako sang iban nga abyan. Magluwa sa 2 ka estudyante nga nag-board diri sa boarding house. Silang nagbulig sa akon sa madulaan ako sa animo. Maayos sila ng mga bata. Apang ginatinguhaan ko nga hindi maglapit ang akon buot sa ila. Hindi ako maluyag nga may makakilala sa akon kung sino ako. Amo ina nga nagalikaw ako sa ila. Hindi ako maluyag nga makighambal sa ila. Rob, wala na nato nasugata si Marta, no? Amo matuod. Kag nakahibalo ako, nga nagalikaw siya sa aton. Nabala ka na gid bala ko sa iya, Rob mo. Nga ginalikawan niya kita. Do sa may ginapanaguan siya? Amo inang gusto ko nga tukibon. Lalain, pabayin na lang ina. Nagapanago na gani siya. Tapos, aton pa siya tublagon. Ayhan may rason kung nga nagasubong siya sina. Hindi man ako makasiling nga may balatian siya sa utok. Apang sa pagbanta ko, may ginakahadlukan siya. Kag gusto ko siya nga buligan. Kag ayhan, nahadlok siya nga mangayo sang bulig sa mga pulis. Lalin, kung gusto niya nga mangayos ang bulig, madugay na niya ginhimo ina. Kag inang pinalian sa pihak niya nga dulunggan, kalain tulokon. Do sa nagtapik na ang iya nga dulunggan. Kagdason, natabunan lang sang iya nga buhok. Apang katahom sa iya gihapon. Sa pananaw ko, duha lang kabutang ang natabo sa iya. Naaksidente siya o kung ginbakol siya. Ano pa, nakaangkon siya sang amo sina nga pinalian. Nagabulo-balikid siya. Ay, ara, nagdulog siya sa may pertahan. Kag-ara, nagapanghulong-hulong siya. Ginasiguro kid niya kung may nakakita sa iya. Wala siya makahibalo. Nga ginalingling ko siya diri. Nagatakurong siya gihapon sang panapton. Nga halos nga nagatabo na sa iya nawong. Ano gid palang ginapalagyuhan niya? Kriminal bala siya? O kung nagbuang siya? Ay, gusto si Robin. Hindi kami kinahanglan nga mabalaka sa iya. Kay ti, hindi man siya gani maluyag nga makigsugilanon sa amon. Apang ambot. Nga hindi gid ako maributay. Nagakinahanglan siya sang bulig. Nagakinahanglan siya sang bulig sa kahimtangan niya nga ina.
Pero ako lang kag si Ruben ang nagakabalaka sa iya. Samtang wala man kami sang labot sa iya. Karon, nakabati ako sang ugoy-ugoy sang ambahanon. Ay, katahom sang tingog niya. Ambot natingala gid ako bra sa babae nga ina mo. Si Marta ang ngalan niya. Marta ano? Nahuya ako, Rob. Basi bala kung hindi niya ako type nga mangin girlfriend mo. Lalin, hindi mo sila si daddy. Kag kung makilala mo na siya, nakaibalo ako nga magustuhan mo gid siya. Basta ha? Promise. Kag maabot siya, kagagaro niya kita nga magpanyaga. Hala? Kinahanglan, mahanda na ako subong gid. Madali-dali ako sa pagpauli. Ay, kuntani, wala ako magwa kag magbakal sa akon kinahanglanon sa balay. Kuntani, sa gabi na lang ako nagbakal. Apang wala na gid ako sang gamiton ni. Ara na ako na dayunan nga balay. Ba? May nagka-park na salakyan sa atubang sang akon kaingod nga boarding house. May nalaog ng lalaki. Ay kadtuan siya siguro dira sa boarding house nga ginadayunan sa mga estudyante. Ara. Nanaog ng lalaki sa salakyan. Kaapa lang ha. Nahinali lang nga nagkuba-kuba ang tugan ko. Kabas ko gisang pagkuba-kuba. Kagpamatsyag ko. Do sa hindi ako makaginawa. Ano pala napatsyagan ko nga ini? Sato. Amo ini mabatsyagan ko. Tagsa nga makita ko si Bart. Madali-dali ako. Masulod ako. Diyos ko. Si Bart. Siyang hinali nga nagsulod sa akong kaisipan. Si Bart? Siya bala ato ang nagpalaog sa salakyan? Si Bart pala ato? Hindi. Kinahanglan nga makapatod ako sa bintana. Kung makasulod ako sa balay, linglingon ko siya sa bintana. Aring kurtina. Diri ako malingling. Naglakat ng salakyan. Kag nakita ko nga nagsakay ang duha ka estudyante nga nagapakig-abyan sa akon. Kuna mo, silang ginkadtuan sang tao nga ato. Ano nilang lalaki nga ato?
Kagtawa, daw ka nawong siya ni Bard. Pero, do sa hindi man ako makapatod, nga si Bard gid ato. May pamangkot ako sa imo, Sherwin. Ano ina? Wala ka bala sa asawa kag anak? Wala. Ngao? Patay na nga akong asawa kag ang akong anak. Amo gali. Tingala ko nga wala ko sa nakita nga nagabisita sa imo nga anak mo. Ang nakita ko lang nga nagkakadto sa imo perme. Among isa ka lalaki nga ginatawag kay Danny Boy. Sa laligan ko siya. Amoy na nga nagabisita siya sa akong dire perme. Ako gani may amay man. Apang siling ni Mami. Napatay nga akong amay sang gamay pa ako. Sinong amay mo? Wala ko na makilala. Bangod wala man makahinambit sa ako ng akong iloy. Kung parte sa ako na may. Amo gali. O, Sherwin. Subong ilo na ako sang lubos. Wala naman ang akong iloy. Igin patay siya sang isa ka tao nga wala sang kaluoy. Apang natimalos ko na siya. Ginpatay kong lalaki nga to. Kag wala ko na ginulsol kung nga ari ako diri sa presuhan. Ano abi kung buhi ang imo amay? Kag makilala mo siya sa pilakadlaw. Wala na akong nagakinanglan sa iya. Bangod wala naman siya sa amon luyo sang akong iloy. Sang kinanglan namon siya. Nabuhi kami sa akong iloy nga malipayon. Bisan pigado lang kami. Pero nga nakapamangkot kasi na, Sherwin. Wala lang. Nagsulod lang inasa akong kaisipan. Basi direk ka lang mapatay sa sulod sang presuhan, Sherwin. Nga nakasiling kasi na. Malala nang balatian mo eh. Kag madugay pa kang mag-abot ang kaadlawan sang presidente. Ginpasalig ako sang warden. Basta hatagan ko lang siya sang kwarta. Hindi na makaluwas sa imong kwarta mo. Nga. Sisis ko kag ang iya kaupod. May imo sang rayot. Sunugon nilang prisuhan. Mapuga sila. Kag ibilin din mga tao nga kontra sa ila. Kag kitay na. Ano? Oo. Ako? Unahan ko sila sa pagpalagyo. Luwason ko nga akong kaugalingon. Subong pala nga daan. Ayhan, mapunggan sila kung makahibalo ang warden. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan,
Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batilwan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Bombo!